5 ka tawo ang napatay, samtang 19 naman ang nagkalasamaran matapos masunog ang isa ka residential building sa Kowloon District sa Hong Kong. Gilayo naman nga ginseradhan sang otoridad ang mga dalanon sa palibot sang building nga gintunaan sang pagpugok sang trapiko. Ang sunog nga ginapahayag nga nagsugod sa isa ka gymnasium ang naglabot sa rate nga 3 sa 5 grade system sa mga teritoryo. Anom sa mga nagkalasamaran ang ginpahayag nga yara sa seryoso nga kondisyon. Isa ka 124 anyos nga lalaki nga ginpahayag nga ginbunag sang 1900 ang ginapatihan nga pinakatigulang nga tawo nga nagakabuhi sa kalibutan. Ang lalaki nga ginkilala kay Marcelino Abad sang Huánuco Region sa Peru ang ginabuligan subong sang gobyerno sa pag-apply sa Guinness World Records para sa verifikasyon. Sa karong ginakilala sang Guinness nga pinakatigulang nga nagakabuhi nga tawo ang 111 anyos nga Briton. Ang pinakatigulang naman nga babae nga nagakabuhi ang nagaedad sang 117 anyos.